Matapos niya gintikitan sa pulis bangod sa illegal parking, nagsinggitan ng ini nga negosyante sa may dalan Luzuriaga sa Bacolod kay nasang aga. Ginsaway siya sa mga traffic enforcer nga hindi na pwede makaparking sa mga bahin sang dalan kag pag-ariya na lang sa mga karga kag produkto ang pwede diri sumugod sa Lunes pero naakig siya. Nagparking sa una, ginsaway siya. Oo. Tapos, nag-ano sa pagsaway siya? Nag-react man sa liyan nga siya ko no, pasugtan ako sang iban ko no. Ginapasugtan ko ng iban. Oo. Pero di Pag-implement na niya, Sa Lunes, sa Lunes. Oo, pag-implement sa mga obstruction. Oo. Subong niya nga, maparking siya, hindi niya pwede. Sunod sa traffic enforcer, wala sang excuse sa road clearing operation nila, negosyante man o kung jeepney driver. Humalin sa Lunes, ginahawanan na sa City Legal Office Enforcement Team ang downtown sa Bacolod. Nagabalik-balik lang ang iban sa pwesto. Kada may nagaabot nga taga City Legal, nagapidalumba sila sa pagdinalagan. Sunod sa mga vendors, nag-aapila sila sa syudad nga kung tani matagaan sila sang bisan gamay lang ang pwesto sa sidewalk, bungod wala sila sang customer kung dito sila sa vendors plaza sa reclamation area. Si Nena, duha na kadekada nga nagabaligya sa mga ponda diri. Hindi siya ruyag magsaylo dito kay suno sa iya, wala gid siya sang inugbakal sang bugas. Dugang pa niya, wala man sang kasilyas sa vendors plaza kag wala sang bumalakal. Kay white to baklanay. Oo. Kay ang imo nga karta nga bakal mo bugat hindi mo pa na mabakal kay way matubinta. Igado to yan, ito yung mabakal sa imo. Kabaho pa to kay ko. Sinsiar wala. Si Jaima naman nga may ginagatas nga napulo ka bulan nga lapsag, wala sila kuno sang benta kun didto sila. Kapoy na sila sa lagsanay sa taga City Legal kada aga humalin pa sang Lunes. Para sa ako, may ginapagatas ko. Oo. Gusto na mo, malabis kang gamay lang, sir. Hindi lang kami paglagson. Makatag man sila biskan subong langgig na December. Adlaw-adlaw, lagsanay ang inyo. Adlaw-adlaw, sir. Kalit sa Lunes. Oo. Ginkatuan sang Digicast Negros ang Vendors Plaza agud lang tawon ang sitwasyon. May mga vendors man didto nga padayon sa pagnegosyo. May mga ginabulad nga karaho sa gwa. Sa sulod, may mga nagakatulog nga mga tao sa mga tiles nga lamesa. May isa ka grupo sa mga kabataan nga nagahinampang nga wala sang mga mask. Sunod sa mga negosyante didto, problemado gid man ang kasilyas nila, pero may mga suki sila nga nagapadulong didto para magpangompra. Kabahin sang nationwide clearing operation ang ginahimo sa syudad kung sa diin ginmando sang DILG nga dapat hawanan ang tanan nga sidewalk kag dalanon. Kung hindi ini mahimo sang barangay kag LGU, mahimo sila kasuhan sang DILG.